Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang makamimalantaw sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga residente sa Barangay Hawayan sa Silay City nagatabok sa suba gamit ang improvised nga zipline bangod sa naguba nga hanging bridge. Mga crack sa dalan na diskubrihan sa Banwasang Tuboso. Low pressure area nagadalasang maulanon nga panahon sa Visayas kag Mindanao. Lalaki nga nagtuyo nga mangawat sa isa ka balay dakop sa CCTV. Kag sa Huya Manta, dalan nga bag-ulang kayo, liwat nga ginbungkal kag ginkaayo. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, punong barangay sa nga Barangay 10 sa Bacolod nga si Dexter Yap ang nagtaliwan kahapon sa edad nga 59. Sunod sa barangay administrator nga si Marvy Vasquez, madugay na nga mayara sang balatian nga diabetes si Yap. Siyang gindala sa ospital sa Domingo sang gabi matapos magbatsyag sang palanakit sa dughan kag respiratory failure ang nangin kabangdanan sang iya kamatayon. Nagserbe si Yap bilang punong barangay humalin sang tuig 2013. Antes nangin kapitan, nangin numero 1 man siya nga kagawad sang barangay. Madamo sa mga kadalagan nga naangkon sa barangay 10 sa idalom sang pagpamuno ni Yap. Pila diri among child-friendly barangay awardee, Regional Sandugo awardee sang Philippine Red Cross kag paglunsar sang kapistahan sang barangay nga gintawag si Nadia sa 10. Ginakabig ni Vasquez si Yap nga isa ka maayo nga punong barangay bangod wala ini nagapamulitika kag iya nga ginapamatian ang iya mga kagawad bisan paggikan sila sa lain nga partido. Amo na nabiliban siya sa niya mga kapitan na upod. Nagdeg na ang sala kabilog imo kagawad pero nami ang himo nga pagpamalakad sa barangay kay tungod amo ni sigla. Dali wala siya bigla wala siya nagpamulitika. Kung ano ya ang para sa kayuhan sa mga amon barangay. Amo na iya ginaupudan niya gitna. Sa number 9, wala sa may nakita nga balasihan para sa pagpasaka sang reklamo batok sa anay Provincial Treasurer sang Negros Occidental. Ining resulta sang preliminary investigation yung ginpatigayon sang Provincial Legal Office kay Nilda Generoso ang anay Provincial Treasurer. Si Generoso ang ginpanaugan sang show cause order angot sa ginaligar illegal nga pagpagwa sa mga dokumento gikan sa Treasurer's Office sa Kapitolyo sadtong Nobyembre 26. Sunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., wala sa may nakita nga basihan para sa pag-file sang administrative complaint bato kay Generoso. Si Acting Provincial Treasurer Amy Grace Bolivar ang nag-issue sang certification nga ang pagpagwa sa mga natungdan nga dokumento ang wala man nakaapekto sa operation sang talatapan. Sarang na makapadayon sa pag-process ang iyang clearance si Generoso. Tutukan naman sa karon kag pangayuan sa paatag ang job order nga nagpagwa sa mga dokumento gikan sa Treasurer's Office. Bali, pagkatungod nga wala na prima facie case, ni-recall na to namon ang na-recall order sa iya clearance. Pwede na siya ka-process. Pwede na siya i-process niya. I think subong ka-process na siya. Sa number 8, katunga ang ginubo sa revenue collection sa Provincial Veterinary Office gikan sa Animal Health Services ini sang 2020. Sa report nga ginpagwa sang talatapan ni Dr. Renato Dicena, may pagnubo sa Veterinary Office kag sales sini sang 2020 kag ini ang nagtuga sang o kun natuga sang pandemya. Isa sa labing na apektuhan man amo ang game fowl industry kung sa diin masobra sa 88,000 ang na-ship out nga mga inubulang nga manok sang 2020. Sang 2019 masobra sa 343,000 ka mga inugbulang nga manok ang napagwa sa probinsya. Nalakip sa gindumilian ang pagbulang, wala labot diri, nangin limitado pagid ang flights bangod sang pandemic suno kay Dicena. Positibo naman si Dicena nga matayuyon sang probinsya ang kampanya kontra African Swine Fever.
Bangod sang epekto sang ASF sa Luzon, nahatagan sang higayon ang probinsya nga mag-supply sang baboy sa Luzon. Nagsaka sa 46.18% ang na-ship out nga baboy sang 2020 kung ipaanggid sang 2019. Samtang naglabot naman sa 32.65 katonelada sang pork kag pork meat products ang nakumpiskar sa mga puerto, airport kag checkpoints angot sa kampanya sang probinsya sa ASF. Sa number 7, lalaki nga nagtuyo magpangawat sa isa ka balay, dakop sa CCTV. Ma-report si Marcian Muico. Dakop sa CCTV ang pagsulod sang isa ka lalaki nga nakatabon ang guya sa isa ka subdivision sa Bacolod kahapon sang kaagahon. Makita sa video nga alas 5:22, gintingwaan buksan sang lalaki ang gate o galing may kandado. Alas 5:24, nagkadto sa kilid sang gate ang kawatan, kag daw may ginapangita sa guwa sang balay. Alas 5:26, makita nga nagbalik sa gate ang kawatan, kag ginkuti ang kandado sang gate. Matapos ang pila ka segundo, naglakad ini. Kag alas 5:27, tigayon na niya nasulod ang balay. Ugaling wala man madugayan ang kawatan nga nakatabo ng guya, kag nakakalo nga blue, bangod sa wala madugay, nagsiga man ang suga, kag nagdali-dali nagwa ang kawatan. Suno sa nagatag sang video nga wala na nagpakilala, wala man sang may nakuha ang kawatan sa sulod sang nasambit nga balay. Mayara pa upod ang kawatan sa gwa nga nagaserbi lookout, kag nagasakay sa salakyan suno sa iya. Ang PNP ang may panumdum naman sa mga tag-iyas ng balay, ilabi na sa karon nga nagainulan, kag mabugnaw pa ang panahon. Prior sila guro magtulog, i-double check ang aton nga mga gate, ang aton nga mga pertahan. Then kung pwede may mga bulak all alarm system sa makasarang nga Sir Marcian, mas manami kung mayara kita CCTV. Then at the same time, may mga hotlines ka sa aton mga police station in case may mga suspected, may kamala-malaan sa aton nila yung nagalamay, makareport kita indication ng mga police station sa aton sa CCTV. Wala man sang reported suno kay Pico sang pagsaka sang kaso sang kinawatay sa karon, pero sa gihapon kinahanglan nga mangin mabinantayon ang mga tag-iya sang balay bangod sa hindi man initanan masarangan nga malibutan sang kapulisan kada gabi. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Lalaki patay matapos nga bunon sang mag-utod nga suspect. Patay ang 37 anyos nga si John Galagate matapos siya labuon kag bunon sa duha ka mag-utod o kunsang mag-utod Sabado sang gabi sa barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay. Sa investigasyon sang PNP, nagapapuli na ang biktima kag nagapanglakaton sa dalan sang gulpi lang magwa sa tubuhan. Ang mag-utod nga Ronald kag Ronilo Panagiton kag ginbanggaan si Galagate. Ila na lang gilayon ginbuno kag ginlabo ang biktima nga nagresulta sang iya gilayon nga kamatayon. Na-recover sa crime scene ang isa ka patalom. Ginahibalo pa karon sang PNP ang motibo sa mga nakapalagyo nga suspetsado. Sa number 5, isa ka low pressure area ang nakitaan sa southeastern portion or section sang General Santos City nga nagadala sang ulan sa Visayas kag Mindanao. Base sa weather advisory sa pag-asa subong adlaw, manubo ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang ini nga LPA. Ang pagluntad sang tail end of a frontal system kag LPA ang nagatuga sa maulanon nga panahon sa eastern kag central Visayas, pati na sa Caraga region. Mangin maulanon man sa Bicol region kag pila ka bahin sa Visayas kag Mindanao. Nagapaanda mapag-asa sa publiko batok sa pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar kung sa diin pila na kaadlaw nga padayon ang pag-ulan. May mga pagluntad sa baha sa mga lugar tugas ang paglapaw sa tubig sa mga taytay. Gani padayon ang panugyan sa pag-asa sa mga Local Risk Reduction and Management Office kag mga pumuluyo nga mag-ulo aligmat para makarespondi sa tion sang emerhensya. Sa number 4, ang Katabla Bridge sa may Banga 12 sa Talisay City ang liwat nga ginbuksan kahapon matapos ginpasira sang halos 5 ka oras. Matapos nga nagpagwa sang certification sa Department of Public Works and Highways First Engineering District nga luwas sa katalagman kag pwede na malabyan sa mga motorista ang taytay nga ginaagyan sa mga salakyan pagwa sa Talisay City padulong sa Silay, nagpagwa man sang instruction si Talisay City Mayor Neil Lizares nga pwede na ini paagyan sa mga motorista.
Kahapon sang udto sang ginmando sang alkalde ang among nga taytay matapos nga nadeparahan ang mga crack. Ginpa-assess ini anay sa DPWH antes ginbuksan liwat sa mga motorista. Sa number 3, sa Banwasan Tuboso may nakitaan nga mga litik sa dalan sakop sang Sitio Hayangon, Barangay Magtikol kag ini sa karon ang ginausisa. Sa post ni Mayor Richard Hauhoko, ginabisuhan ang mga dalagko nga salakyan nga ipaiway anay ang paglabay sa apektado nga dalan. Ginpatigayon ng assessment sa mga litik sa dalan sa lokal nga panguluan upod ang Engineering Department kag Municipal Disaster Risk Reduction Office. Matapos nga namutikan nga mas nagdako ang mga litik, una nga nagpagwas ang abisong alkalde sa publiko angot sa nakitaan nga mga litik sa dalan sa kahapon nga adlaw. Sa number 2, liwat nga ginpanawagan ang pagpauntat sang road construction nga yara mismo sa sakop sang Northern Negros Natural Park o kun NNNP. Ini kasunod sa natabo nga pagbaha nga nag-apekto sa mga banwa kag syudad sa Northern Negros sa makaduha na ka beses sini nga bulan kung sa diin mga 90,000 ka tawo ang naapektuhan kag duha naman ang napatay. Ang petition at bataris.org.ph nga ginunsar mga 3 ka bulan na nakaligad sang Negros Environmental Watch ang nagpanawagan kay Presidente Rodrigo Duterte, Department of Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kag sa Protected Area Management Board nga untaton ang Silay Cadiz Calatrava Road Construction. Kasunod sa nagluntad nga mga pagbaha sini lamang, liwat nga nagbaskog ang panawagan. Masobra sa 5,000 signatures na ang petition sang weekend. Nagapanindugan ang grupo nga ang NNNP, isa ka protected forest area kag ancestral domain sang Ata Negrito tribe. Samtang nagdangat naman sa halos 27 milyones pesos ang halit sa talamnan kag kasapatan sang pagbaha. Pinakadako nga may gin-report nga kahalitan sa pananom among Victoria City nga masobra sa 13 million pesos. Sa report naman sa Provincial Veterinary Office, masobra sa 1 milyon ka pesos ang balor sang halit sa kasapatan. Padayon pa nga ginahulat ang pag-abot sang dugang nga mga report gikan sa mga banwa kag syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang Barangay Hawayan sa Silay City ang isa sa mga tuman nga apektuhan sa pagbaha sa tong Biyernes nga adlaw. Tubtob sa karon, may mga pumuloy sa gyapon nga nagapabilin sa evacuation center. Duha ka mga taytay ang nagkalawasak. Gani kinahanglan sa mga pumuluyo magsakay sa improvised nga zipline para makatabok sa suba. Yaring report. Sa kada adlaw, kinahanglan ni Herminia Amador magwa para sa ilang mga kinahanglanon. Pero bangod naguba ang alagyan nila nga hanging bridge sa Malisbog River sa Barangay Hawayan sa Silay City, kinahanglan niya magsakay sa improvised nga zipline. Nakulbaan ka pero okay man. Kaya man? Oo, okay. Wala kanya bang alagyan? Wala na, diri lang. Pila edad mo? 65. 65 kaya mo pa ne? Kaya na, kakayanin. Kung hindi mo kakayanin, di paano ka makabuha? Tangan akong dala. Oo. Kasi mahulog, di man? Ha? Basta ha? Eh! Ay, di, kala ko gusto nga, hindi ka naman magtagok. Kaya ko nung kununan. Ang ini nga bata, nagadwa-duha magsakay sa kakulba. Ginsipit siya sang iyang atiyo kag ginsabak sa zipline kag ginduso. Si Makulbaan sa... Ay, boss mo na. Si Anita Claridad, madulong sa mga tinapay sa iya nga utod sa tabok sa suba. Humalin sang Sabado, naanad na siya magsakay diri. Isang tinapay, tapos maupod. Madulong ka sila pagkaon sa mautod mo, di? Di ka ba nakakagi ka na di tabok? Oo, kagi. Okay lang? Okay lang. Wala ka ba Makulbaan? Wala man. Kasi inatiin ka. Humalin aga tugtog gabi, inyang ila pamaagi sa pagtabok sa suba matapos maguba ang taytay bangod sa baha. Si Arnel Perez nga isa man ka residente sang lugar nga nagatrabaho sa tuanay sa Saudi Arabia bilang riggerman.
Sa naguba ang Taytay, napinsaran niya nga ubrahan sang improvised nga zipline ang iyang mga kaingod para lang makatabok sila. Rigger kami nga ereksyon kami sa mga module-module nga mga mga refinery nagla. Power plant. Amo na ginapang ubrahan sa Suno kay punong barangay Henry Villeza, naguba man ang steel bridge nga nagaangot sa barangay E. Lopez kag Hawayan sa New Year's Day nga baha. Pero mas dako ang epekto sa pagkaguba sa siningahanging bridge sa Malisbug, bangod may masobra sa 1 ka mga residente ang nagatinabok diri. Gin-assess na kuno sa City Engineer's Office ang damage kag nagahimo na kakaroon sila sang plano para maobrahan sila sang Taytay. Pagkapit sa dos ang udto nagkadto ang city engineer mismo. Gin-assess ang damage kag gin-plastar kon ano ang ilang maobra nga plano. Ba't meron na? Nagkaobra na sila plano. Aprobado naman ang 300 million pesos nga proyekto sa DPWH kapag himo pagid sang Taytay nga sarang malabyan sa mga salakyan sa sini nga suba. Pero medyo madugay-dugayan pa ini. Kaina, may isa ka grupo nga nagpadulong sa Malisbog para magdulong sa mga bugas kag dilata sa mga residente. Anay residente sa lugar man si Mira Miran. Siya ang nag-facilitate sa mga donasyon sang iya hinablos nga yara sa luwas para sa ilang pamilya kag mga residente. Tigyan mo na ako packing na mo kagapo. Nag-facilitate ka lang bali sa donations? Oo. Di siling ko, dapat ani pamilya ko lang siling ko kung kaloy. Nasa iban ko may sibra. Hatag na sa iban. At least 2 kilo. Sa elementary school, mayara sa gihapon sa kapin 1 kagatos ka mga evacuees nga nagapabilin. Wala sila anay nagbalik sa ilang mga balay, bangod sang lunang dalasang baha, kag bangod naga inulan pa. Nagatuga sa karon sa trapiko ang ginakayo nga dalan malapit sa Bacolod City Government Center. Mga motorista nagapamangkot nga sulit-sulit nga ginabungkal ang abo nga bahin sang dalan. Iningaton ginusisa sa Kuya Manta. Basta gani peak hours, malawig ang pilahay sa mga salakyan sa circumferential road sa may area sa Bacolod City Government Center. Pero mas nagalala ang sitwasyon kung may ginakaayo nga parte sang dalan kay nagagamay ang alagyan. May mga motorista nga nagapamangkot. Daw sang san lang man inigid bungkal kagin kaayo, subong, ginbungkal na naman liwat. Sunod sa Chief sa Construction Section sa Department of Public Works and Highways sa Bacolod nga si Engineer Ferdinand Bagada, bulan pa sa Pebrero sa nagligad nga tuig na human kuntani ang ini nga proyekto. Pero giliwat ini obra sa contractor. Ang rason, ini bangod matapos ang pila ka bulan nga nahuman, may naglitik nga bahin sang dalan nga masami ginaagyan sa mga truck nga may babugat nga karga. Mahuya ta sa kabakod sang bag-o nga dalan. Di balakod circumferential road meaning tanan nga truck dira malabay. Muya mata siguro kung bike lang kag motor. Gani, liwat kuno ini ginoobra sa contractor gamit ang ilan na kaugalingon nga pondo bangod mayara sang 1-year liability ang contractor matapos mahuman ang proyekto. Dapat lang. Sa sir, ang repair mo kay kung wala lang ulan, gusto ginagani isang contractor bisan gabi sa third day, double time sila. Gusto na nila sir matapos mo para ma-avoid yung traffic at nakaproceed naman sila sa next nilang project. Suno kay Magada, malapit na lamang ini matapos o galing temporaryo nga nauntat bangod sang maulanon nga panahon. Kung mangin maayon na ang lakat sa panahon, mahimo nga matapos na ini sa madason nga semana. Bantayan ina namon, sir. Barb, kung nagalabay ka dira permi sa sinang kadalan, familiar ka sa sinang dalan, permi ka na siya sa guwasan pa initiatic, traffic na nga lugar kung peak hours, lunchtime, pinugpuli kung gabi, kung hapon, gutok na nga dalan. Plaso bunga mo pa na nga ginakayo, duging closing na nga parts ng road, doble na gid ang problema sa traffic dira. Ming ma-imagine ko gid kay do mga kapilala ko na nag-agi naghama ko hindi na gid ko di mag-agi na dalan. So how much more subong mas madudla ka na gid, Barb. Pero amo to gani explanation sa aton ni DPWH nga nahuman na siya ni contractor ang dalan, ginbungkal liwat kay bago pa lang natapos, may crack na ang dalan. So kumbaga, liwaton. Part sang ilang warranty pa. Ahay. Pero galing Ming no, inang hopefully kabay pa nga at the soonest possible time, makaiuna siya kay mahangpan mo gid ang ginareklamo sa mga nagalabay dira. Kapinsungon po pagibab nga mo ni tig-ululan. Grabe, dugay-dugay ka makalabot, makalampuwas dira ang area. So amo tong promise ni DPWH kung magmayo lang lakat sa panahon, next week mahuman na siya. Kabay pa. Mahuya man ta. Kaag mo yan mga balita sa Negros Subong Adlaw.
Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.